palaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:24. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Malacanang dayonon ni Presidente Rodrigo Duterte ang syndicated estafa con fraud batok sa nga kaso, batok sa duha ka dalagko nga water distributors angot sa ginaligar bentahoso nga concession contract sa gobyerno. Sunog Presidential Spokesman Salvador Panelo, pagbaliwala sa trabaho niya bilang presidente kung hindi pagtumanon sang presidente, ang iya paandam nga pagpasaka sang kaso batok sa Manila Water Company kag Manila Water Services Incorporated. Sa tiyon siya pagbisita nagligad nga Disyembre 30, 2019 sa mga nabiktima sang linog, ginpandaman sang presidente ang tag-iya sang water distribution companies nga arestuhon matapos ginakusahan sang swindling. Sunod kay Duterte, ang kontrata sang duha ka concessionaires ang nagalapas sa anti-graft law sang pungsod. Naibaluan ang Manila Waters ang kabahin sang Ayala Group of Companies, samtang ang Maynilad naman ang ginapanagian sang DMCI Holdings Incorporated kag Metro Pacific Investment Corporation nga ginapamunuan sang negosyante nga si Manny Pangilinan. Ginpahayag ni Philippine National Police ug PNP Officer in Charge Lieutenant General Archie Gamboa nga wala siya sa nakita nga problema sa pagka-delay sa pag-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte sa masunod gitag pamuno sang PNP. Sa press conference sa Camp Crame sa siyudad sang Quezon, ginpahayag ni Gamboa wala diri sang problema. Ginklaro sa opisyal nga gina-review sa National Police Commission o kung NAPOLCOM ang kadatikang ginapatuman sini, umpisa sang temporaryo siya nga ginbutang bilang OIC. Sunod kay Gamboa, duha ka obligasyon ang gindugang sa iya sang NAPOLCOM lakip na ang pagpahamtang sang Police Lieutenant Colonels. Madumduman ginmando sang presidente kay DILG Secretary Eduardo Anyo nga pangunahan kag kayuhon ang PNP samtang iya pa ginapaminsaran kung sino ay bulos kay anay PNP Chief General Oscar Albayalde. Ginpahamtang sang presidente si Gamboa bilang OIC sang PNP umpisa sa tung bulan sang Oktubre 2019. Ginpahayag naman sang Department of Health nga nagdangat na sa 288 ang kadamuon sang firecracker-related injuries sa pagsugalaw sa bagong tuig. Base sa report sang DOH, ang 288 ang umpisa ni Disyembre 21, 2019, tubtob Enero 2, 2020 ang record. Mas madubo ini sang 25 ka kaso kung 8% ikumparar sa na-record sa amuman nga panahon sa nakaligan nga tuig.
Gin-insister sa DOH nga tanan nga pilasan ang bangod nila sa fireworks kag wala sang may na-report nga biktima sa stray bullet kag firework ingestion. Wala man sa may na-record nga napatay karon nga tuig. Sa 288 ka kaso, pinakamadamo ang halin sa National Capital Region. 172.60% sang injuries ang bangod sa Cuites nga mayara 63, Fountain 32, Luces nga may 32, Piccolo nga may 17 kag Triangulo nga may 13 ka mga injuries. Nagalaom naman ang Department of Health o DOH nga magapabilin ang na-record nga zero death tugtog sa matapos nila ang pag-record sang firecracker-related incidents. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, wala sang na-record nga insidente sang firecracker ingestion, kag sa karon wala pa man sang na-record nga napatay bangod sa indiscriminate firing sa pagsugalaw sang bagong tuig 2020. Nagalaom si Duque nga mapabilin ini tubtub sa katapusan nga adlaw sang ilang nga pag-record sa manapilasan sang palupok sa Enero 6. Nag-apelar man si Duque sa mga pumuluyo nga magpabilin nga maghalong kag tinluan sang insakto ang mga lapta kag nabilin nga palupok o kon fireworks. Desidido man si Duque nga dapat idumili na ang tanan nga sa isang palupok kalakip na ang mga luces o kon fountain. Suno kay Duque, legal man o kon illegal nga palupok ang makatugas sa gihapon sang kahalitan. Sa ibang paraton nga balita nasyonal, ginpanumdum sang Bureau of Immigration sa mga turista nga nayari diri sa Pilipinas para sa ila sining annual report. Ini kasunod sa ginapatuman nga 1950 Alien Registration Act sa dinasaad nga obligasyon sa madumuluong nga may immigrant kag non-immigrant visa kag Alien Certificate of Registration Identity Card nga magsunod sa sining annual report. Sa ginpagwa nga pahayag ni BI Commissioner Jaime Morante, hatagan na kumapanaugan sang silot ang sinuman nga turista nga hindi magsunod sa among nga mando. Pwede nga mag-report ang mga turista sa ahensya umpisa sa unang adlaw sa Enero tubtub sa Pebrero 2020. Sunod naman kay Jose Carlitos Licas, ang hepe sang BI Alien Registration Division, kinahanglan magpresentar sila sang original nga ACR I-card kag passport. Mayara man sa 300 pesos nga balayran para sa annual report, samtang napulo ka pesos naman para sa legal research fee. Ang sinuman nga maslawan kag hindi makaproseso, posible pabayaron sang multa kag makanselar ang ila visa o kon ma-deport. Sa katapusan naman nga balita national, maayong nga indikasyon ang hindi na pagpalawig sang martial law sa Mindanao. Sunod kay National Security Expert Professor Romel Banlawi, kinahanglan pa nga tun-an sa mga masunod nga inadlaw ang resulta sang lifting sang martial law sa Mindanao. Apang maayong nga indikasyon sunod diri nga wala na ini napalawig pa bangod mabalik na sa normal ang sitwasyon kag kooperasyon sa mga lokal nga gobyerno sa rehiyon. Sunod kay Banlawi nga sarangman at ubangon sang Armed Forces of the Philippines kag Philippine National Police ang paandam sang terorismo sa Mindanao gamit ang ilang ginpabasko nga intelligence gathering. Apang aminado si Banlawi nga magapadayon ang paandam sang terorismo sa pungsod labi pa kag ang taktika na sa karon sa mga terorista nga grupo ang mga paggamit sang juvenile suicide bombers. Sa matuod, sunod kay Banlawi ang Indonesian couple suicide bomber nga napatay sa pagpamomba sa Sulu ang mayara sang 3 ka mga kabataan nga nabilin diri sa Pilipinas nga sa karon gina-train nga mangin suicide bomber. Action Radio Philippine Standard Time na 7 media. Sa ato naman habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap, ang hindi lang mahabon pampagwapa, protektado ka pa. Kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals nga gamit, gani nga safe kaayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap makapaputi sang panit, makapakinis sang kutes, makahatag alibyo sa mga punggod, blaka pikas-pikas sa imong nga guya. So sa aton habon pampaligo, diri kita sa Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga kaaksyon na bulayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon pamuhin. Tinloan ang yung colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Players ang NBA ginmultahan $50,000. Samtang Interpol nagpagawa na sang warrant of arrest batok sa anay boss sang Nissan. Ina kag duga paginaton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalagnan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio, Philippine Standard Time, las 7:35. Kag sa ito naman yung balita international, ginatagan sang Interpol sa red notice ang Lebanon para sa pag-aresto sa nagpalagyo nga anay Nissan boss nga si Carlos Ghosn. Mismo International Security Forces ang Lebanon ang nakabaton sa mga sulat nga ila gin-refer sa ila Judiciary Department. Si Ghosn ang nagapangatubang sa kaso nga financial misconduct sa Japan. Ang private jet nga gingamit ni Ghosn para makapalagyo ang una nga naghugpa sa Istanbul, Turkey. Mayara sang 7 ka tawo ang ilan aresto sa Turkey nga may kangtanan sa pagpalagyo ni Ghosn nga ginakalakipan sang 4 ka mapiloto, cargo company manager kag 2 ka airport workers. Naibaluan si Ghosn ang mayara sang French, Lebanese kag Brazilian citizenship, may mga investment sa banking kag real estate sa Lebanon. Sa balita na sa patag sa pagnegosyo, gin-anunsyo sa Jollibee Foods Corporation kagabi ang natala na pag-phase out kung pagdula sa ila iconic nga Champ Burger. Sunod sa fast food chain, mayaras lagi na preparar nga mas dako nga sorpresa sa ila mga burgers line para sa mga customers. Wala ginpahayag sang fast food chain kung saan ipatuman ang phase out sang Champ Burger. Kilala ang Champ Burger bangod sa oversized o kung tuman kadako sini nga beef patty. Sa karon ginpanugyan sa Jollibee sa ilang mga customers nga suportahan ang double patty yum burgers nga mayara regular cheesy kag cheesy deluxe variants.
Bukas naman ang Jollibee sa liwat nga pagbalik sang Champ Burger sa palabuton bangod permi nga ginapaidalom sa review ay listening nga product offerings agud nga mahatag ang gusto sang publiko. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 75 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, focus gid sa karon si Angel Locsin sa iyang wedding preparation. Subong Kaslo na siya? 2020. Ay, Yes, buhay. action boy. Okay nga, ayo, dapat mangin happy ka. Correct. Kamo ka naman. Happy for you, Angel. Yes, Ange, pado ka close. Ange, happy for your Ange. Ange, correct. Hindi pwede nga happy for your gel. Nami ang Ange, Okay, kaya daw man naming siya. Ange, Kaya ang gel do ka, okay lang man. Kaya kung Ange abi do sa ano? do Subay. Ange siya? Ange. Araya Ange. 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 Si Lynn Happy for you, Kogin. Ange. Oo. Kaya man action Or happy boy. for you, Angie. Angie. Lokalayo sang Angie action boy. Kaya Angelica na yadayon niya. Diba? Ange lang bala? Kung Angelica, kaya Anjik. Ha? Anjik. Anjik. Gali. Sige. Okay Kung di ka lang komportable action Sige, boy. Oo. Kay man, ate, subong niya, actually, ang yakasal action boy sa mga first quarter kuno sang 2020. So first summer, quarter, guro, no? hindi, as from January, February, March, April, hasta April, daw within that period. So basi mga Basi summer, mga ni Goro, kay usually. April, Oo. Kita na lang pakot-pakot, kaya wala siya ginagambal. Huwag mo sila gambal. Basta first quarter. First quarter. Amo lang kita ginambal yung action boy. Sang tuig, hindi sang bulan. Hindi eh. Kaya yung bulan may first quarter man mo. hindi action boy. Sang tuig action boy 2020. Kaya paano na karon gulpiada na siya karon hindi kulang na sa preparation action boy. Kung first quarter then sang month sang January. Hindi ang bulan niya, ang moon bla ya, may first quarter, may second quarter. Amo na. Hindi bala matalawa bala sa mga moon na kami Hindi first. na nga to niya calendar. Ato sa Guao, kita ka na sang ikaduha na mo ng first quarter. Okay. Kundi new moon, first quarter, Ah. kag full moon. Sige. Year action boy Hindi Year, okay. So, hambal yang, kay ginayo, gitsa ko na sa iya fiancé. Nga kung pwede, hindi ko pagpabayi sa ato nga wedding preparation. Si Neil, no? Neil? Si Neil Arce, action boy. So, karon amo na ang ginakabisihan sa nga ato nga Darna. Sa ato nga Darna. Ang mga ginagabi siya sa ato nga Teya. Taya Angel. Oo. So, mapadala lang ni siya kuno sa imo sang invitation. Okay, actually, duha tatani. Small Galing thing. kay hamba ko si Action Boy lang. Kay do kasako, sakon. Small thing. May atinan ka na gali sa Sabado, Boss. wedding, no? Ay, boss na gali sa Sabado. Boss na, oo. So, importante, ikaw ang ninong of the year. So, bantayan mo ba si ikaw ang kani... Pizza Ini patro Angel, pa lang. bantayan mo it's either ko ang kani Angel sang ninong or ba si Flower Boy. Ring bearer, be. Flower Boy, gidya. Para daw kagamaw Kaya mo, na, kumbula o ka. flower base. Flower, muna, ha? Balita sa sports. Ginpamulta sang $50,000 ang NBA si Dwayne Dedmon sang Sacramento Kings. Ini pagkatapos ang pahig ni Dedmon nga gusto niya nga magpa-trade. Sunod sa NBA, ang ginhimo ni Dedmon nga public trade request ang paglapas sa collective bargaining agreement. Sa interview sa isa ka pamantalaan, ginpahig ni Dedmon nga gusto niya magpa-trade, gusto niya magkadto sa team nga ma-appreciate ang iyas ni nga talento. Sa 13 kahampang sang Sacramento, 2 ka beses pa lamang nakahampang si Dedmon. Balita espesyal! Alright! Energy, action boy! May energy ka pa? Of course! Good! Siyempre, matay ka kasalba. So, dapat imo energy. May bayo ka na? Ara Ara na yan. Always na nakakuha na da. Meaning, Kasal, may- bunyag, lubong. Ara alam na mo yan. Meaning, action boy, may ano kagiya, kung ano ang ilang nga motive. Kung May amo anong ka na ilang, ano ganyan na, nang, Ano? ang ginasuksok lang, panawag sila ganyan, kung anong ilang, Motive na motif ya, color na ya. Oo, ano? Ang, kung ano ba lang ilang dress code. At, Dress code na ya. tiin nyo, yan ka okay, maranagoro sa mga lalaki. Barong. Oo. Doon lang na, barong kung suit. Naman natin. Ikaw yan, ano yung mga suksokon? Huwag ko pa matanaw kung ano to ang kinanglan. Ano, basa mo naman to kagapon. Huwag ko matanaw ang ilang dress code. Pero Kaya palibog ang dyan sa kantuan mo kasala mo, punta. Kaya ka ninong of the year ka be. Do ka umpisa gid sa ano Sa ano bala. New Year.
Asa nga tuig, gid bala. Do kaninong of the Si year. Kuan kana ng tayo. Kaslon actually, si Councilor Ellen Pearl Garinganao bala. Okay, sa Sa Sipalay. Sipalay. Feeling Oo. ko, Action Boy, sa February, may kasaka naman natin. Ninong kagyapon. Ikaw na naman? Uy, Ninong of the year. Ikaw na naman? Ay, hindi pa. Ah, Si Angel lang nga naging pauna ko sa wedding prepared. Kung magdinungan na kami, basta do ka lang alang. Basi Sukob sukob. na karon magutod kami da. Di ba? Ako nang buwata ka ni Neri. Neri, Hindi bata na Colmenares. siya. Hindi ang Butsi blos. mo, wala ka din. Hindi ang blos ka ni Neri Colmenares. Secret. Ikaw si Angel, inablos na ni Neri. Sure, ginaya. Oo. Okay, Colmenares na si ano mong Si Angel Colmenares, inablos na sa ni Neri Colmenares. Doka screen name lang na ang Loxin. Loxin, oo, screen name na. Oo. Kaberteo. So, sige, Action Boy. Atong yung balita special sa mga adlaw. Aring, of course, kabalugi ko yung Action Boy. Nga dako imo na gasto sa Pasko kag bagong tuig. Correct? Hindi gid man. Hindi man. Pero, Small things. Doka small things lang. Kasi syempre, may mga nag-gift man si Uwang, no? Kung na mo balos na mo. When you give Correct. kuno, you receive. Yes. When you give kuno, dumduman ko ginasa kanin ko, oy, kuan dio sinadama amot para sa aton nga mga muni to. Oh. Remember, gabalik na sa inyo tenfold. Sumapatang isa ko ka classmate. Nya, 100-fold. Nigot 100 ang yatag kagalit. ninyo, nga bugos Ano? bala sa inyo nga Halin sa inyong heart, halin sa tagi inyo nga pusoon, heart, oh. mabalik ina sa inyo tenfold. Tiambot siya kung di mo maghatag da. Kung di maghatag, tiway may mabalik. Oy, mabalik sa inyo. Kaway ka naghatag. So, amo na siya nga, when you give kuno, iway ka man ga-expect, but usually, hindi ba, basta mo na mo Tapos- maghatag ako, gabalik na siya mo tenfold. Yeah. So, important. 100-fold. Nan. Importante action ba halingit si mo heart ini kay paghatag mo to si Boy Durang yung pilit yalang ko ni Bio. 500 correct. ang total isa ka libo gid siya ng Na, bayan. no. So dapat Eh, halingit isang pag-aamon pala pag ano namon gani pag Reunion. gathering namon sa amon nga batch. annual gathering namon na sa amon classmates. Amo na mo panglawag lang mo. 500 ka da, okay, panglawag, ako ka panglawag. Mutig daw go man tanan. Ningko kaya inyo nga ihatag para sa aton nga mga less fortunate. Mabalik na sa inyo tenfold. Sumabatang isa 100 folds. perfect. Kaya mo nang dami action ba kay gather gid ka mo yung Very mga batch. good. Batch ano na gani? 81 sa Ramon Torres National High School. Perfect. Annual gini action boy no. Sa Annual. gapuruli gid yung mga abroad. Hindi usually nga kapululi. Pero basta ari di, ma-attend na. Thank you, mga very good aga action abroad. boy. Okay, so sige, di kita action boy Sa tips ta para makabawi ka sa dako mga nagasto sang Pasko kag bag-ong tuig action boy. Okay. So una, i-maximize ang mga nabilin nga mga ingredients, Mga sangkap, pagkaon. mga panakot. Yes, mga panakot, naman siya action boy. Kaya man, hambabi may nabilin ka mo nga mga fruits kuno action boy sa inyo, tublang nga medianoche, o di ba kay 12 fruits? So, pwede nyo na ako na yung buon nga fruit salad. Bisan or hilaw nga fruit tarapol. shake. Ay, hindi naman yung hilaw nga Iba tarapol. nilaw tarapol. Sang pag, action boy, sang bisperas, bala sang bagong tuwag, ay, anong ginasingit ni nila? Mga tarapol, nila action boy nga hilaw pa, ginasingit. Tapos ginabaligya, pag hindi action boy sa merkado, kabalo ka tagpila. At mga pulo, Amo lima. ni kadako, tagpulo, taglima. Balaan ko na. Oo, di ba no, Amo gamahal na nga, wala ko na gid. kamon ko din into anay niyaw. Amo na to lang ipakita ko sa imo nga 12 ka orange tapos gin Ngalanan sulatan lang. Oo. Ini apple. Lansones. Ini lansones. Di ba? Eh, ka dapat bilog mo. Dapat bilog. Oo. So, amo na siya action boy, pwede So, mo. pwede mo yung magamit, no? Yes. Ang mga ginlutuan, tapos imo nga, ano ganun parang din, ang lumpia, Tapos- bla, prito. Ay, ang oil. Ang mantika, hindi na pwede. Ay, hindi na guro action boy. Cancel. Ang health na ng mga ano ka action boy. Okay. Mas makatipid ka, makagasto sa hospital na karon. Diba? So, managamit na duga iritom na tumun. Luoy ka mo. Ipahigad na. Naduga iritom na ginang inyo nga mga Ginlutuan mo muna sa prito nga. Mantika. Ginlutuan mo sa pinirito Chicken nga. cordon bleu. Oo, pinirito. Pag yung tilapia. na. Ginlutuan mo pag yung pinirito nga uga. Gabi na Hindi gani mo pagpatami ka, tipid. Oo, yung makagaling. Pero mo na siya, pwede mo magamit ng mga, kung mga may sobra ka sa litson mo, pwede mo malitson paksiw. Yes! Amo mang gina-action boy. Ang gani. Kung ulo siyang nabilin, pwede mo siya masisig. Oo, no. Namit pa na siya. Oo. So, mo na action boy. Kag dapat make sure, labi na mga panakot, kiga kadunot na daan action boy, kung di mo ma-proper, ano bala,
Labi na kung maimpon mo sa mga donut na nga daan, yung panakot. Di ba galaton-laton na siya? Correct, oo. So, dapat i-make Amo sure na nga ganyan. sa isa ka basket na biya, may isa ka matis na nga dunot. Kakason. Hindi mo pagkakasumugin na kay ma-dunot na sa aliban. Malatnan. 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 Sama na siya. Makalalaton nga ng dunot. Yes, perfect. So, next, Action Boy, mag-audit ka kuno, Action Boy. Audit. Sa mga gasto mo, importante Ano yung ka kuha? Ito sa mga, ano na subo, Action Boy, mga labi na kung naka-practical na Pila nga bala. ako nga nagasto man. Galing kayo kasi maglain buot mo bla. Ay, hindi man. Pasko Hindi ka man. ba kung tuwing malain pag dyan buot na. Hindi mo maging gastuan Kaya sa buo mo mga... nagiling nagasto ko gali oh. Oo. Kaya ko may And ako mama na. ka na, ay, thank you Lord, may amo ko nagiling a kwarta. Kaya kung may batasan ko na nga basta na kuha ko na ko na ginaisip Huwag mo. mo ginaisip. Basta matag ko na ko na Hindi, baguhan ginaisip. ng batasan mo. Bago na may isip na ko. May isip ka Daw na. ibot mo siguro himuon mo ka daw kaisipan sa Ay, akon. hindi mo na muna. Lain na yung kaisipan ka. Sa'yo mo lang kaugalingon. Oo. So ikaw ginaisip mo pila? Wala pa ako kaisip. Wala ka pa sugot audit? Wala pa. Kinaboy mga resibo. Subong pa lang ko. Panong Nga magatag ka ginakuha mo resibo? Ay, hindi maging pamakal mo ba lang? Maging Aw, pamakal mo. Abi ko ano kung may gahatag ka gift nga. Wag gahatag ka man gift nga money. Nasunod sa ampaw. Wala, Action Boy. Ako kaya Wala muna pa kaya ako mahatag kahatag, ko subong. sunod sa ampaw. Di alam na ko ang resibo. Ay, hindi Oo, Dumdumon mo na lang. Araw-araw ka man mo, no? May resibo. Dagli. Pasko abi. Ay, dali lang kasi May super sisilyo sila ka na. May Ay, sisilyohan ka pa bla. Alakalain mo na, Action Boy, man. Nakatsyaka mo na, Action Boy, magamo ka na regalo. So, kung wala ka na, hawid ko na sa resibo, Action Boy, pwede ka nga dumdumon mo lang Dumdumon bala. mo lang, ha. Pero make sure man, yung kabalo ka magtansya sa mga prices. Diba? Kaya correct. para, at least ang yung mga pagsuma, yung tsakto. Te paano mo na makakuan ka tipid ka sa imo yung gasto? Kung Nga. giniisip mo, anong connection? Makabawi, Action Boy, hindi makatipid. At syempre, makabawi. at least bala, kabalo ka. Makasiling ka nga, ay, may kaya ko man gali amo ni. Amo na. Mati bala, Action Boy, bala. Mati bala. Good for your ego. Yes. Ay, hindi man oo. ego actually. Sige. So, next, Action Boy, magplano sa iyong mabago nga do ka business bala pagkakitaan bala, Action Boy kung sa ano pa like hambal din nila 5-6 siguro ay. ay hindi na kay Ay, hindi Mars na na, Artist ka na ay, hindi ka na bad, kalakat cancel. cancel ang 5-6 pwede guro yung mo 5-4 kung ano ginutang yung masubo sa ibayan Mapapulam ka lima, Legit bayad sa 4. na charot lang hindi mo na Ah. so mo na, Action Boy magplano ka ba may ginhanda ka sang New Year to kuno Pasko nga doon na kamuno ang imo nga mga gin-invite niya uy daw ka namit niya o daw pwede mo na siya i-open as business Ay, okay. Na. O rin nga mo na daw mo sa raffle, pwede mo i-sell. ay wala hindi na, Action Boy kaya damo gapati nga kon i-sell mo na ako na, Action Boy baligya mo na imo nga mga nadaugan pagka next kuno anong swerte Hindi ka doon nakadaog? yes Ay, baw, hindi mo ito pag-i-sell ang akon hindi nga. ginin mo mga rice cooker pila ka ba rice cooker mo 2! 2 sa 84 ginatinan mo 2 lang yung muna ko ang rice cooker Rice cooker pala na. rice cooker May pala electric fan. electric fan pila 4. grabe no doon pwede ka na dahil kapatindog, Action Anong Boy pagkita ako? mini, Di ba nadaugan? May cellphone ko. may grilling ano na Electric electric grill. grill oo nan Ay ko Tapos- kadaog TV. ay kadawag TV ka sad Kadamo sa mga TV, yung pang raffle. oo At least may rice cooker ko ya. Oo. Importante may rice cooker ka. Ikaw ang abunira mo. Pwede mo baligya? Pwede giti na hindi how bunera. Sila mo hindi pala pwede. Pwede baligya bunera kung ginbakal mo. Ay, Pero di kung ano ko nadaugan na mo. sa raffle. Ate hindi ko na baligya. Kaya nadaugan ko na sa raffle ng mga bunera. Kung ihatag mo biliwat nga gift, iparaffle liwat. Depende na sa Hindi Action man Boy. gano'n, no? Hindi namin, Hindi man karon namin. Ngay pa-raffle mo. Imo nadaugan. Ano, hindi namin na gano'n, no? Mas namin pag hindi namin, ngay raffle mo ang gift sa imo. Oo. Lokalaw ay. Pero may Pero Action binukurong Boy. ka, tago sa imo, bitagaan ta ka ref, abe. Tapos nakita ko yung pa-raffle mo tugali, ya. Kala-kalain. Kaya gusto Ito, ko siyempre, hindi mo lang makita dapat eh. Ah, Taguin ko lang. Dapat hindi mo lang makita. Diba? Oo, hindi kalain, guro. Daw, para mag-gift, wala ka doon ko sa mag-gift nga gina-gift Manila. Ang sang recycle, Recycled Action Boy. gifts, oo. Pero sa mga practical way, Action Boy, daw ka okay. Malang na mo. Galing pro Pero ko na ko galing hindi kay- ko guro. Kaya kung ang Bahala na kung hindi ko problema lang- pagamiton, basta dira ka lang. Ang problema lang kung hindi makita, kung makita sa imo vlog hinatagan, ay way, siguro na namian sa Correct. ako niya ginhatag. Daw ka man. Daw ka, kuan na, daw ka makatuga ka na lain buot sa naghatag sa imo. And next year, no, maghatag siya. Akay na panghatag Kasi yung hindi ko magaling. sa pagtagaan. Wala guro subong nga daw wala na sa may nag-gift sa ako. Pero actually wala ko kapaligya. Kag wala ko Nan, na sila, recycle hindi sa na gifts.
Di ba sinakita Manila nga do sarang naman ni Action Boy nga mag-gift siya Hindi mo self. na mo sina. Di ba? Amo na. So, next, ang last din Action Boy, umpisahan ang imo mga plano. Aha. Hindi ka puro lang plano, Action Boy. So, kung may plano ka last year, for this year, 2020, umpisahin na. Imo ina-action, Action Boy. Kaya kung yung plano without action, Boy, plano lang nagyapon, di ba? oo. Kaya Para hindi sa mga kita New Year's matuman. resolution, nabla. True. Kinanglan, ang New Year's resolution mo, imuon mo na. Yes. Hindi kaya pagkataso nga tuwing ang New Year's resolution mo, imuon mo itong New Year's resolution man to sa Nan. naligan. So, mong yung New Year's resolution ko, tumanong ko na itong New Year's resolution ko last year. Ay, kalay. Ano na yan? Pero Action Boy, wala na ko New Year's resolution. Ah, sa wala. buwan. Hindi mo na- Self-discipline na lang, Action Boy. So, amo na, panamduman mo Action Boy, ha? Ang importante, bisan dako ito nagasno masang last year, importante, nangin happy ang mga... Correct. Yung mga Pasko, ang bagong Ang tuig. gitagaan mo, naging happy. Yes. Oo. Kaya magluwas na Action Boy sa mga Pasko ang ginaprepara kag bagong tuig. May mga reunion ka ba? Correct. Damo, Kag may mga gathering amo na, di ba? damo, Kaysa damo, share damo. kag ida sa mga Share ka gidya sa namang Oo. imo nga mga... yes, correct. Kay, Gift giving. ikaw may blessing ka mag-abot sa imo mo. Oo. So, i-share mo na siya. Action Share Boy. mo na siya sa iban man. Kay correct. daso na, madako pag ina imo blessing. Yes, kabay pa, no? Ha? Kabay pa. Kabay pa. Amen. Kabay pa nga dason ara na kamo. Oo, kabay. Kabay pa nga dason, textan mo ko. Correct? Sige, okay, correct. Sige. Good morning, anay, kay bro namon Dan de los Santos dira sa Murcia. May aga. May Gautivar Duhenyo. Elmer John Ferrer. Kilala mo na si Elmer John Ferrer. Yes, si Sir Bonilla, of Galing course. Ignacio Dinila. Oh, ini pamasko. Leo Talaban. Kalay. Kay Evelyn Duca Cantolinaw, Nova May Ignacio. Yes. M. Saboso, Viola Baloyo Eras, good morning. Kag sa kay Julio Solis, may agaman dira sa La Carlota. Kay Giovanni Supe, good morning. Yes, Action Boy, good morning man kay Kagawad Aljan Rosanegro sang Barangay Inayawan, Kawayan. Oh, Good morning. okay. Pero may siya ko nagapamatay sa Ay, atin. Action very Boy. good. Good Oh, morning. very Thank good. you so much, Kagawad. Kay Ronel Lapisan, may agaman, Ronnie Robles, good morning. Kay, si Jo sa Langar, yung magani. Hindi sa subong man, at siguro sa out of Palawan. out of the country, out of the town na country, siguro. yeah. Lalaine Andren, may agaman, Jonah, hindi ko kita mayo. Sige lang, si Jonah, basta Jonah. Si Jonah. Ay, hindi man, Joanna, guro. Joanna. Jonah. Jonah, oo. Ale, ano ni? Ay, Kotse. Sige lang. Pagudla. Basta Leader, Nuevo. Jonah Nuevo. Muna siya. Isla Peligro, y apelyido. Ano? Ako na nang tayhupon ay. Nga. Hindi lang guro, no? Ay, hindi lang. Ay, cancel. Why mo inautod si Art nga da sutiro? Maarod. May arab Action Boy. Kada puro sila boys. Ganun Wala sa ba? bilog 7, Okay, ko 8, pala. 9. Basta puro sila boys, Action Boy. Sige, kaya gusto ko isip eh. Anyway, mga ka-aksyon, inyo gitmapatiyan natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Action Report o kung sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Action Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.